Kay may mga kabisado no. Ari kita subong wala traffic aid dire no. Ang traffic triple apisar nga naga greenwall ang salakyan no. Makita ninyo sa mga tinion sa aton live. Ara makita nyo ang traffic no. Wala sa auxiliary de no. Wala auxiliary ambot kung sa din nagkagto ang mga auxiliary dire diri sa may area sang Top North no. Makita ninyo grabe ang pagpugok sang salakyan no. Ang traffic aid bagola kagwa no, bagola kagwa ara nagalakat-lakat mga kabisado no. Ara makita ninyo ang traffic aid subong ara sa satunga gayumyuhom do wala la siya paki no sa naga kuha niya traffic no. Mga salakyan naton no. Makita ninyo nagagdinuguso kag naga mansig-bansig sila sig lusutanay apisar nga naga green naga pula ang tagsa ka stoplight dire mismo sa may Top North no. Ato ang aton nga traffic aid nagatawag naga cellphone no. Ga cellphone siya mga kabisado. So ara makita ninyo do sa wala lang siya lang isa nagbagulo ko lang siya nakita dito sa halin sa may Desamparados. Ambot ko na ganon sa dito sa Desamparados no. Kaya diri nga area makita ninyo no. Ara ang mga salakyan makita ninyo nga pertegit nakapugok sang trapiko kung may-ari ding auxiliary makwani no ang traffic o ara napaggo naman din nga area ang traffic lights dato nara naga green no. Ote lang tawayin bala ang mga salakyan di sa dalom makita ninyo nga sig das kanay sila dire no. Wala sing manage ang trapiko subong nga hapon na mga kabisado no. Makita ninyo ang perte ang traffic sa halin sa Mandurriao pasulod diri sa may distrito sang Haro no. Perte ka gutok ang mga salakyan sa sini mga triyon kung dire ka naman sa may bakhaw nga area nga lagyan nga two-way makita ninyo masig das kanay sila no. So are green na pero ang mga salakyan ara sa tunga ang mga salakyan halin dito sa city mapakagto sa ungka hindi nakatabok no. Kay nga nag-cross na ang mga salakyan mga kabisado. So amoy na sitwasyon sang traffic diri sa Haro sa may Top North no. Wala auxiliary ambot kun sa din auxiliary subong Sir J. Conlo palihok ta lang sa inyong sa imong mga auxiliary dire natawag ginutok sila gadaskanay sila wala sila naga kooperar sa isa kag isa mga makabisado no. So nang tawan nyo kung ano ba lang nga kagutok na natawa nyo mga kabisado. So are naggo naman ang tipiyak makita ninyo nagdaskanay gid sila wala na dugay-dugay basi may mag disgrasya naman binungwanay kay nga wala sila gahatagay sang lugar no mga kabisado. Makita nyo wala auxiliary wala auxiliary bukod din nagkagto na nagpapadles no. Nagpapadles siro ang auxiliary day no mga kabisado. Sir Jack ang area sang Top North wala auxiliary day no. Laba-laba nag-monitor ma si Sir Jack Kunlo no. So amoy ni ang bagolang ito bagolang kagwa ang isa ka traffic ito na ara. So ara na okay patay ang stoplight kay nga lagi na pa ni mga pila pa ka minutos ni nga nag kuani nagpugok ang trapiko no. Ara isa duwa sila na nag kuan mangkutol sa karon kung sa din sa nagalin. Okay kay aribla mangkot kita sa auxiliary you know. Okay sir pira ka mo kabilag do sir pira ka mo kabilog dire Dua. oo
Pag pa ni sir ang traffic sir, mga 5 minutos. Ay sir, oh, dali lang kay sir. Oo. Oo, kay damo ang mga tao nga nagareklamo nga wala kuno auxiliary bisan isa wala di sila nakita bago lang gid. Oo. Sir, ginapala para star na namo na sir. Oo. So bago lang gid, no? Auxiliary ano gani sir? Auxiliary ano gani sir? Sa Radyo Bisado ni sir? Porka. Sige sir, salamat kita. Okay, si auxiliary Porka, bago lang gid nakalusot di, no? Mga kabisado. O kita nyo kung ano blang kung sa traffic. Wala nila mamanis. Duwa lang sila diri, no? So amo ni mga kabisado. Makita ninyo nga pila ka mo kabilog, ma'am? Sa Radyo Bisado ni ma'am? O, pila ka mo kabilog din auxiliary? Oo, ang duwa din. Oo, do kagina pa ko nagreklamo din mga pumuluyo nato, no? Oo, kagina pa mga 5 minutos nga wala auxiliary. Oh. Okay, no? Are, apat sila, duwa lang din. Ang duwa wala atang duwa, ma'am. May bungguanay, din bungguanay. Ha? May bungguanay gid man. Di ang balya may bungguanay, Okay, are sa Jekon no, are. Mga auxiliary mo nagpasa-pasa ni sila sang kwan, sang ilang sabat, no? Kita mo kung ano ang uol nga ging dulot sang traffic 5 minutos, no? Pagkita nila nga do nagginutok, gipatay ang stoplight. Oo. Oo, kaya nga balya sang upod mo ni may bungguanay, way manggali. Oo. Oo. Iti apat ang duwa din wala ang duwa. Gindala siya ganin sir kay ginado taway pa man. Oo, okay balan mo pagkakuan di damo nagsiningkitanay din nga mga driver kag mga kuan no. Okay, mga kabisado no. So amo na ya. At least na kuan ang traffic no diri sa may area sang Top North o galing sinagisak mangyapon no. Kita ninyo o kung ano ang gwa sulod sang salakyan mga kabisado no. Suno sa kuala niya, suno sa auxiliary may bungguanay pero sa apat sila duwala ni ang nakitaan ko ang ining isa diri sa naghalin no sa may ano ni diri sa may Desamparados ang isa dito ko nakita way tala kabalo no sang iyang rason kundi sa nagkagtong mga kabisado. So amoy ni no ang dalagan sang trapiko sa sining tinion diri sa may Top North mga kabisado. So amoy ni no ang sitwasyon subong okay na no nagbalik sa normal. Kaso ginawanay lang naga una-una dasok sang ulo sang salakyan no mga kabisado. So amoy ni okay no manage na ang medyo ma-traffic ang diri sa may pasulod sang Haro no sa Haro Cathedral kay adlaw sang Badlis subong adlaw mga kabisado. So amoy ni ang sitwasyon sang trapiko diri sa may Top North area. So dapat hindi gid ni pagpabayaan, hindi ni pagbayaan sang isa ka bisan isa la ka auxiliary no. Subong tatlo na sila kita ko tatlo na sila ang yari na sa may area sang Top North mga kabisado. So para mo ni madulong naton nga traffic update no. Damo reklamo kag daskanay na sang ilang mga salakyan mga kabisado. So para mo ni madulong naton nga traffic update dikta diri sa may Top North sa distrito iya sang Mandurriao. Ako naman yung kabisadong Buni Sumblinggo basta balita kag serbisyo publiko. Radyo Bisado.